Malipayon gid nga adlaw abyan kag hinigugma kag salamat sa Ginoo sa dako liwat nga oportunidad nga makauplo na kita sa pagtuon sang pulo sa Ginoo diri gyapon sa ato gitun-an nga dinalan in the book of Job in the chapter 1 arta sa verse 12 sa ato padayon nga pagpamalandong the results of sufferings in your life. Maga-pray kita. Langit noon kag bala namon nga may salamat gid sang dako nga kigayunan. Dako Ginoo nga oportunidad nga makahimo kami sa pagtuon sa pulong nimo. Nagayo kami Ginoo sa imo, patawarap sa paglapas sa namas tubangan na may pigambal ka Ginoo sa amon sigid nga aga. Buligino tanan namon nga mga kopdanan sa pagtuon sa amon sa Pilipinas, makagab sa pagginoo sa amon ka mga upod man nga mga nagatrabaho Ginoo si ban man nga mga kapungsuran, mga OFWs namon Ginoo mapdanan. Kagid magabulig magapakamay Ginoo sila. Pataga pagbiginusimo po ni kami sa Black Spiritus nga adlaw. Ang punamon kay ginapangayo gid ang imong pagpigamba sa among Ginoo sid nga aga. Sa ngalan ni Kristo Jesus ginadaw mo tanan. Amen. Sa padayon sa aton nga pamalandong no sa aton nga pagtuon sining subject the life of Job sa gyapon kag sining aton nga dinalan nga nalantaw diri ang Job chapter 1. Sa pagtuon naton sang pulong sa Ginoo the results of sufferings in your life. Ahar kita di karon sa verse 12. And the Lord said unto Satan, Behold, all that he hath is in thy power, only upon himself put not forth thine hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. Naghimo sila sang conversation ang Ginoo kag si Satanas. Tagintugutan siya sa Ginoo sa iya pagaymuon. Pero sila niya hindi labtan duga si mga kamot si Job. Kag kuhaat na siya, kuhaat na siya. Kay man amo na akusasyon ni Satan sa Ginoo nya ginapakamayo kalanan ni Job kag ginadayo ka ni Job kag ginatagaan mo sa tanan. Pero kuhaabal ang tanan siya kag iya kag pakamalaoton. Nakatutupang doon ang pulong sa Ginoo biyan kanigugma. Nagpitato ni kaduwa nga bahin, trials will change your face. Kahapon ito na naton, the trials will challenge our faith or will test our faith. And then ari karon